Bangod sa baha, linibo ka mga pamilya sa syudad sang Pasig kag Banwa sang Barotac Viejo nagbakwit. Pila ka mga dala nangin unpassable kagabi. Gani mga salakyan stranded sa dalanon. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Mansighapin na lang sa salog sang ilang matulugan na ma-evacuees sa Pasig City Arena kagabi. Anong abi kinaglabot gid sa orange warning ang level sang tubig sa kasubaan sa Pasig. Ukon isa na lang ka metro, malabot na gid ang taytay. Kalabanan sa mga pamalay sa mga ginpang bakwit. Kung hindi tagalumapaw ang tubig, ginanod sang tubig baha ang ila panimalay kag wala sang mahimo kundi magpadulong na gid lang sa evacuation centers. Si Nanay Teresa gikan sa Barangay Roque nga ginbaan man, wala nagduha-duha agud makasalbar lang sa hinali nga pagdaludo sang tubig sa ila lugar. Nagmatumato manu kawabi sinumpasaan kinimuhay. Ang ini naman nga grupo sa mga evacuees, sa isa nila kabalay nga ginbaha, 3 sila ka pamilya nga nagaistar. Gani, kaldero gid lang kag kun ano ang nasulob nga bayo ang nabitbit sa pagbakwit. May confirm kami gari ngayon nagsaka sa mayagdan, blati nadlo kami matrap. Amo man ang sitwasyon ni Angeline, nga sang naabtan sang news team, nagapahunay-hunay na lang bangod sa natabo nga pagbaha. Kaliyado mamo sa taas baka tuhod. Samtang sabay naman sang barangay Sarapan, nakahilera ang mga salakyan, mapatracking man o kung pribado, bangod ang tubig baha, lapaw na sa karsada. Sa approach pa lang padulong sa may barangay Sarapan, naglabot na diri ang tubig baha. Amukon nga ang mga salakyan ginpapila na kag wala na ginpahanugutan pa nga makatabok sa lugar. Nabalitaan naman, kaso sinubukan namin, baka mamaya makaraan pa kami. Unexpected nga pag-abot na niya sa Rapante, baha ron. Sa datos ng Pasig City LGU, 2,000 ka mga pamilya o kung 6,000 to 8,000 individuals ang temporaryo nga nagatiner sa mga evacuation centers. Diri naman sa Barotac Viejo, Iloilo, wala gid sang kuryente kagabi. Gani nagapadulom kag nagahigop sang kaldo ang ini nga evacuee. Sunod sa iya, ginapaliwaliwan na lang niya ang nangin sitwasyon niya. Partikular sang iya balay nga ginanod man sang mabaskog nga daludo sang tubig baha sa barangay San Lucas. Wala na gani ang isa ka panapanagani. Anod na. Tika di kami dahil sa suba gidadaan da. Sa evacuation center, may naka-standby nga medic, may volunteers man nga tion-tion gina-checkyar ang sitwasyon sa mga bakwit. Mga 8 o'clock nag-start na taas ang tubig sa suba. Diri naman sa barangay Natividad, naabda namon nga ginapulo panilagan sa mga matabok kuntani sa lugar kung saan o magkulpa ang tubig baha. Isa sa mga stranded nga motorista si Manong Uka, nga alas 2 pa lang kahapon sa hapon, wala na makatabok pa sa dalan. Di ba gabor kilikina, alas 2:15, taas na mo. Matapos ang inoras nga hulatanay, sang kutob sa idalom na lang sang tuhod ang baha, mansig abante kag sulong sa tubig na mga motorista nga madugay na tuyo kuntani maglabay. Sa kabugusan, 97 families ukon 411 individuals ang ginpang bakwit kag apektado sang pagbaha sa Banwa sang Barotac Viejo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.